Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Salamat mayong gabi. Kamusta naman mga palangan ng Matag Palamati region-wide? Mga palagag kita sa nabilin sa kaunas. 11 minutos karong adlaw, Biyernes, Friday night. Petsa 23. Oy, 93 dias na lang ha. Ang nabilin kag magabot ng adlaw sa Paskwa. Sirado 100 dias sa nabilin. Magabulag na sa ato ng tuig 2022 kag ato naman nabiyabihon ang pagsunod sa bagong tuig sa 2023. Sa Biyernes naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sininga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, official nga nabalhag sa police blotter entry aton sa Kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Atong sining matakadulungan oras sa kagabiyon ng atong sining Patrol 1. Bravado Patrol, kay na panaganabiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Pilakabahin sa atong probinsya, liwat naman naton nga bantayan, liwat naman naton himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabiyon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Inapagaresponderan sa atong sining Patrol 1, sakay ang babaeng walang pahinga, the Blondie Girl. Aksyon Zel Minardo. Back to back sa itong piloto, aksyon ninyo Bugina. At mga pagbantay sa mga balita, update sa national, international, breaking news, flash report, Justin report, news center sa Biyernes naton sining pagpangalagad. Buylog nato na puwersa aksyon ang Defensor Lisay. Of course, aton man manging kabuylog sa aton sa papalagad karon nga gabi sa Biyernes nga presentation ng aton nga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Vinares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Sirad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran sa kinahanglan. Ang inyong sinihalagan, ang inyong sinihangkurman Action Night Patrol Program. Ako naman, si Action Eric Magbanwa. Op diri niyo ako sa nabilin isa ka oras, 8 ka minutos nga pagpangalagan. Diri sa inyo, palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Sa ato sining nga mga aksyon, sa ato sining nga mga Facebook lovers,
nga nagalantaw sa to sa nga Facebook Live via streaming. Ang inyo sini karon greetings sa iyo panamyaw. Taga Antara Tiyempo, Kagligwa, don't worry, be happy. Pero ayoko lang sa inyo, hindi nyo gaman gid pag shadow ka laba sa inyo nga mga greetings. Loliputan lang para nga ang tanan abtanta kag maubos ta basa ha. Kag palihog lang. Ayoko lang permis sa inyo. I-like nyo gid ang aton sa nga Facebook page. Kag i-share nyo gid ang aton program para everybody happy! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon nga kagabihon medyo naggulugalom ang kalangitan kag nagtupa ang ulan. Hindi man baskog daw tulo talithi lang Pero ti makabasa-basa man sang yubon-yubunan ta kun way kapayong, way kakalo. Pero hindi iniya efekto direkta ni Bagyo Karding ha. Kaya pa sa Philippine Sea. Di man baskog si Bagyo Karding daw central kag northern part sa Luzon ang iyang agyan kag ang iyang arat sa dahon. Dili sa Western Visayas, particularmente Bacolod kag Negros, wala na. Maka ul experience na tasang magulugal-umon nga panahon, may pagtupa sang ulan, kung kaisa hindi malikawan, may paman nga pagpulo pangilat, pagpulo panago. Ayos! Actually, ang ulan nga ni bangian mo. Usa may mga porsyon sa Bacolod nga wala ulan. Oh. May mga banwa nga kung kaisa may ulan, pero may mga banwa nga nga ti way gidya ulan. Sige lang amo gina ang lakat sang panahon. Climate change na ta Hindi gina malikawan kung sa tinagaabot ang mga kalamidad nga hindi tagin mapaktan. Do nangin abnormal na ang lakat sa aton panahon, sa aton kalibutan. Ang importante, buhi lang para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang mga nagataya sa STL, i-recap ta karon ang tatlo ka draw. First, second, kag third draw. Recap tala na. Ang resulta karon sang loto, 645 kag 658. Lawagon ta na karon ha. Pamati ka mo kay basi isa ka mo sa mangin milyonaryo. Kundi basi mapulupit kan man ninyo kita sa inyo daog. Ayo di purma. Silim na nila nga spread the sunshine para everybody happy. Ayo di purma. Ayos, ayos. Sige Hindi na kita mag-usik sa Tsempota. Standby sa mga report ha. Gikan sa ato sa mga correspondent. Ibaloon na naman karoon ng pinaka-latest nga mga police report na tipo sa ato sa mga correspondent. Una sa 1st District. Sa report ni aksyon na Nelson Pateño, area sang Toboso, Calatrava, kag San Carlos. Ang report man dugay ni aksyon na Roger Gotib sa 2nd Distrito, Escalante, Sagay, Cadiz area. Ang report man karon ni aksyon BJ Apasible sa 5th Distrito sa Latipo niya sini nga mga police report. This time may baluon taray sitwasyon sa Bacolod sa padayon nga paglibot-libot sang babaeng walang pahinga, the Blondie Girl. Lungo si Action Nilmar ba? Ambot kung di naman subok iyang sini nga destinasyon, ibaloon ta sa iya sini nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Ari na siya, Action Zel Minardo. Zel, good evening! Mayang gabi! Pilipinas! Paano ba? Actually, good evening. Yes. Kagkitaton man mga tagpalamati no, kag viewers sa Facebook. Wow, werte. Intro mo. Daw mabilib ko sa intro mo. Dami ako ng intro. No? Naton monitor ka daw feedback ko. Do naga-level up ka na subong? Do nagasunod ka sa ayon subong sang hangin? So, pag wala bala na, gulaw-ulaw ang ulan. Gani man? Kaya daw ka panalitin, wala man na. Why na guro ah? Ara na, nagbalik naman ang talit eh. Ara naman? Oo, ara naman. Ba, Nari may- kami sa Upper East. Oo, Subong gabi. may gani na kay mag-ulan-ulan ini nga nabilin nga mga inadlaw ko sinimana sa September para sa first una nga pagtupa sa October 1 way na ulan blaw. Gani, kabay pa no? Oo. Kay, hindi ko na ma-enjoy sa mga malagaw. Di ko magsige inulan. Ay sus. No, kabay pa. Oo. Kakapoy Kay, maglagaw nga inulan. kung adlaw ko no, summer man. Oo. Kay init man, September na. Oo. Pero ang init, kung adlaw, wala sinerik, na to, hindi kin maharaw. Grabe Oo. ka pa. Ang kagati, mismo ang temperatura, gidyan, no? Mm. Ang kainiton, bala, no? Ano lang man ginahilanat, ka 39, man. Gani man oh. Oh, pero dere sa may Upper East Block Generic, to kadasig sa construction din nila sang fast food, di ba la? Ay may ara ta subong passport na sa sulod ah. Sa McDo, di Oo, dasig, ligad, paglabay naman, wala pa may tukod sa mga oras, no? May miura na. Ara na may ano ba yung customer now? Wala pa, Oo, pero ano pa lang, ng skeleton pa lang. Ay, amo na sa McDo na dagli. Oo, dako-dako. Nadi mo daw, muli ka ng pinaka namin nga design, dari sa Bugos nga Western Visayas. Atuod? Oo, di ba? Western Visayas. So, kung nagsunod sa Pilipinas, gid siya actionere. Kalabalaba sa iyang kuano kalabalaba sa iyang space no? Oo. Ano ni siya? Dako, ginawa ni siya actionere. Ah, Ang dari nga McDo. Kaya mo Ang naguro ninyo. nga sila nila pinakadako nga McDo sa bilog nga Western Visayas. Siguro kati perti kalapad na oh. Oo, lapad-lapad. Kag namin, gini siya kung ang design niya. Na wala Okay. ko kita sa blueprint with Biomom. Pero ama ni siya, according sa ato ni info, kag sources, man sa mga Facebook na pang-share, mga damo ning isa ka sa pinakamanami man nga design generic no. Ito, Sang, yung design sa isang fast food chain. Basi Makagati may mga subong- aral na sila ibutang para kalingawan sa kabataan lang ang hulong panga nila, ano? O basta may sila, may kids play na din sila balaw. No. Oo. May play place, ama nang ginatawag daw play place. Mm. Oo, so ato na ibaloon kay tayo maganin ang action ninyo basta mga October may ngagaw sila wala maskara. October do May lang gagaw. alam. Oo, doon lang alam paguro kay Alang-alang dako na. dako sa building. Matcha ko kung makasinig kita kung December basi pa man lang. Oo, basta mga December for November dira-dira. O kung first week sang January, the January, tuig. oo. Oo, diri sa may Upper East reaction nun Eric, no? Dawan naman mga kalandaan diri pero ti wala pa man ta kiosko pero do diri ka ng electric mascara ibutang. Diyan nga lugar na sa Kwan, Upper East na yon. Lapit sa McDo na da? Hindi, layo. Diri kita pit action Eric no kaya Upper East before city sang NGC mong Oo. no diri kita yon sa may dito siguro sa punta gid si Action Eric mapagwa ka na going sa to barangay 27 as punta nang noo. Ang mga diba base ba na may mga kiosko man sa mga pambutang so depende pa na diri. Pero subong wala pa kiosco da ka nakita, no? Wala pa. Baka hindi pa man ganda siguro pwede manan kay te sako pa nila labay sang So ang tendency na tigalikon diri butang base isarado, no? Ang dalan. Okay. So amo pa nang aton nga ibaloon. Oo. Kung paglabot sini nga i-plaster na diri nga may electric mascara na kung pasradaan pabla kung piyak lang nga lane o kung ang both lane gid sini ang ipasradaan no Kaya kay nga subong. atong electric mascara to tatlo na kadlaw 20, 20, 21, 22, 23. Okay, so dulaon na dito sa Lacson, Lacson, why diri na na? ibalik, oo. Oo, ang Lacson guro to more on mga concert Banda na ng guro na, siguro? no? Mm. Ang seleksyon anong nabalaan mo may mga hindi ka man nato madula ko seleksyon niya ang mga stage kag mga kulo concert siguro, no?
Oo, may ara ako nakitaan sa ilas sa nga layout bala no kung do blueprint sinisang 6 ka venues do may mga grandstand actionere. Nan. Oh, may mga grandstand, may mga banda-banda siguro Oo. Kada spot ni. Banda, Kasi boss dili banda bisitahan doon. taman, no, boss bisitahan taman actionere ang panaad. Oh, Kaya boss. nagamatamat naman to sila butang sang ilang nga mga ano sini. Wala, but sila tag panaad matamat naman ginabuksan tong mga booth sang mga banwa kag syudad mo. Yes, o ginamatamat na nila sa nipang tinluan. Dito ta Ang buwas sa mga- gabi, buwas sa gabi dito ta mamasyar be. Oo, sapon pagid. Oh, sa hapon Kay, pagid nan. oo. Oo. Kay bakit sa gabi, kuro ginatrataan Ibaloon. nila hapon o adlaw sa hapon siguro. Imaloon Pwede ta na sa makasulod. imaloon ta buwas sa hapon kung ano nga mga vote ang abre kag ano nga mga banwa nga naga-display sa ila sini nga produkto. Correct. Kay ang iman sila na nagasaka ni sa top na pagsiskisa ni mga bus siniactionere. Mm. So kay ti may budget man ni kada municipalities ug cities Oo, no nga ah. magpasakop dira Oo. sa may maskaras sa panaan. No Correct. ka tahom-tahom na gid dito. So ma-manset action ninyo kay may check yan sa di sa iban pa nga area so there is may NGC kung kamusta di sila. Yung subong business nga actionere kung wala na nagulan-ulan puno naman na di sa may NGC. Tani. No? So, oo, galing kay Ti Subong na nagkasubo naman ang ato yung tiyempo ba, nagpanalipsi naman naman tapa. Pero Subong, naghuluhulaw naman. Sige Oo. natin, hindi man gid amo nakatudo ang ulan, no, sa mga gabi ni. Kag ti, sa nga mga kauturan, nahinay lang gid eh. No? So, diri, labi na gid sa may going to circumferential na, diri sa may intersection na di sang NGC, Bilactionere, kido kalabanan gid, diri gid na di may nagkakadisgrasya. Gani. Kitungod balasang kita di man maghatag lugar so pero ti amo ni oras na may mga traffic enforcers mo na di kag pinakabantay gid ang mepsi sa liwat kag may mga naka-standby na di nga mga ambulance Gani. anytime may magluntad nga mga insidente wala taman ginapangayo pero kay so may magluntad lapit action Eric no sa area ini ang mga rescuers o kon ang mga medic no diri sa may NGC kay subong gid nalauman gid nga medyo madamo-damo gid ang mga kauturan nato nga subong sa pangigaron ni mga kalan-an ni Black Eric so madamo ang mga kauturan naton na nagakalaon mga pamilya ni magamigahay magabiyanay so subong damo-damo gid sa gati diri sa may ground no hindi tama yung mga hambal nga damo gid At ang sa tao kay playground isto ba nga sa NGC sigurado ko wala guro tao da kuro sa mga carnival sa likod kuro to timera pa ya guro. Oo, sa carnival sa likod, damo pa, pero dali sa may ground, lakalaka na lang eh. Ay. Pero kung wala nagulan, mga bata, kanami tanawon di ka, lagad-lagad, nalaghambang-hambang, may nagabaligya, dara. Galing Pero kay subong, speaking of kabataan niya mas prefer nila guro tong sa likod sang NGC eh. Oo, ang mga may, hindi man to sila allowed actionary, ang mga bata, gini ba lang nga sa peryahan, na galing hindi allowed, pero di ang mga rights pwede sa mga bata. No, nga 5 years old guro pataas iti ini ang mga tagtatlo ka tuig or actioneric no kalang-alang pamagini sakay sa mga Ferris wheel Oo, ah. no carousel kay basta magrelingin ang ulo nila chubibo ni mala carousel to nga galibot-libot na kabayo kung hindi sila maglingin ay buyo gid ang ulo Gani. no pero ti diri sa actioneric ang ginpamplastar na diri sa Balaligad isang carnival nga mga street foods ari na sila sa may likod gid no wala na sa kilid isang o kon sa may entrance sa carnival ari na sila sa likod isang NGC subong nagaplastar medyo madamo-damo man di sila no pero buhi na di actioneric mga street foods daan ti kung medyo gipit-gipit niya sa budget so diri ka lang nga mabakal no busog ka na kay ti may fishball may 15 pesos ka lang yan, makabakal ka na action Eric, no? Gani. Kaya may palamig nga pulo ka piso may dala karon 50 tay ma-enjoy ka na lanta-lantaw ka lang sa rides kay free pa man subong ang entrance. Gani. Free ang entrance, may bakal ka pa pagkaon pero tay pagpatak sa October 1. Ihanda ang bayan. Preparar ang Prepara. unang nga semana sang sweldo. May kwintang entrance. Ha? By 5 rep, 25 to 15, no? Amo na gani action Eric, no? Ginapangabay talang diri sa may operator nga, do hindi manggit siya do ka dako or kamahal ba lang entrance, arang affordable lang siguro, affordable manggit action Eric,
kiti kada damo diri ang mga naga-kadto, no, perme sa may carnival, no, Okay. kagati subong damo-damo gid man tao sa subong action Eric. No, kay nagulaw-ulaw ng ulan diri ganiya ni freeze lang pero kagina sa downtown area ya daw medyo madamol-damol gid ang ulan. Gani. Diri ni freeze lang galing kay nakita magsulod anay kay ganila gabong gid ang music. Dito magilibate anay. Amo. Oh, dali nga sa sagwa, oh. So, kitaon tayo, ang mga wala punaw, yung mga kauturan tayo, na wala punaw. Gahataw. Kaya nagasakay sa mga sarais na medyo jutay-jutay lang. Jutay lang kay kumusakay kasi perisyo nga nagaulan ko sa kalain man. Oo, compared to sa kagabi, action Eric, dumadamo, gidya punuan kagabi. Kag table barato, patag 50 lang ang ride. Gani. No, kung mga kampistuhan, kanay mga tag 150, dire ka lang anaya sa carnival, kay daw bulubarato. Oo. Sa iban ko na tag 20 lang zipline na Eric. 20? 20 sa ikaw kagaligtan. Daw, muna ko rin hindi ko yung mag-zipline ko rin, hindi ko na magpalaya guro ya. Kahawa. Oo. Di tag 20 lang ko sa liaw, galing higtan. Wow! Diwal dila mo eh. Hindi na lang. 20, diwal dila mo pa. Nagkabal pa libre, hindi na. Diwal pa dila mo, 20 lang barato pa. Gani. No, there is may may mga baligyan, manigyapon ng sunere, pero ang makitaan ko dari subong, do mga lang cotton candy, mga shake, na wala din sa mga baligyan sa guwap. Dahil kinautot ang linya ni Action Sel Minardo, Action Radio Philippine Star Time alas 10:09 na. So amo nang mga venues ang aton Mascara Festival site, Paglaom, ang ari di sa Baywalk, no, sa Reclamation may araman. Sa Upper East daw dra ipatigayon ang electric mascara kag ang dance parade da diri na sa may Dalan Lacson pakadto sa Paglaom Sports Complex NGC sa likod ara ang aton nga mga carnival kag may carnival mo dito sa area sang Pop John Tower kag Elimnan man dito sa Baywalk. Action Sel, lapis come back. Action Eric! Ari na. Ara. Nagbalik na. Nagbalik na. Oh, so diri Action Eric na nga part, no, sa may malapit sa may ground. Dahil nasa signal mo sa kwanaw sa live video aw. Pop up ang ato kakwan ga load pag Galag. Oo, ga load. Oo, galod sa gani. O, sakon man di, no? Pero kay di, Ay kagiyo. ako na notice, gidya daan Action Eric, basta magulan-ulan niya ang signal ya. Wala agad, baldagid. Baldagid, Sa internet, oo, baldagid Action Eric. Para na nagiyo na sa. Nagiyo na sa. Nagiyo na sa. Nabuhi na sa. Namunuhan sa mo. Basta mamunuhan sa, no? So, so far, no, diri sa aton nga lakat sang trapiko naman Action Eric, no? Ang diri sa Circumferential Road, o na sa may Barangay Villamonte na dalan Villamonte man. No, normal diri ang lakat sang trapiko, no? Kagati kagina mga alas 7, amo taon medyo mabugat-bugat gid, no? Kagati ilabi na gid dira sa may downtown area, kado pilagid ka mga dalan pa ang ongoing sa gihapon ang gina-construct, no? Dira sa may dalan San Juan, ang isa dira ka linya ginabuhusan naman na sini sang semento, no? Nga ang dason pagka tapos na sa piya ka dalan sa may San Juan, another naman na bakbak sila kag buhos naman na sa liwat, no? Kag tiyan na advice sa aton sa mga may ara pipilagid ka mga dalan nga may ginapatuman ini ang one way, no left turn, checker lang sa mga kauturan naton nga ang dalan Hernais, ang dalan San Juan naman subong ang gina pa nila, no, gina ongoing ang construction kay para aware man naton nga mga kauturan ng iba nila binagid ang mga bakuhan diri sa may Bacolod City Action Eric, no, nga nagapangayaw pagid kay ang iban sini kung wala mga signage bala Action Eric, hindi nila mabalaan nga ara gali no left turn na da, one way na da, nga mo gina ang importansya sa signages nato na diri sa may syudad sang Bacolod kag diri sa may Villamonte gid balik naman na di ang baral sa liwat, no, kay biskan kung kakisa may no left turn na ang mga kauturan naton nga medyo sa lawayon ga left turn sa gyapon, so that's why ang baral sini ang barikada sa tunga sandalan again idiyakan na gid nga mabalik man sa liwat sini Action Eric, no, kaga
Dira sa Maya downtown area ang nakatmasang trapiko kay man sa gihapon aksiyonere kag tikaluyan wala sa mga dalagpugid nga insidente ang nagluntad man diri sa may syudad sa Bacolod sa sininga adlaw kag sa among sininga tinion man aksiyonere sa aton nga mga tagpalamati maayong gabi gid sa aton nga tanan kag sa aton nga pagpalauli na waghalong gid kita tanan kag God bless. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa tamang balita, sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Action Zil Minardo padayon pa nga nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Observation report sa Patrol 1. Balikan na karon sa Action Zil Minardo. Sa ratipo niya sini nga mga aksyon balita sa balik niya sini nga pagpangalagad. Starba na sa report ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa First District. Update ka mga balita raton gikan sa First District area sa San Carlos, Toboso kag Banwa sa Calatrava. Uy, may gabi dira kay Kagawad Glenn Burgos. Nagapap pangalan din ni Kagawad Glenn Burgos sa aton sini nga Facebook Live galantaw si Kagawad Glenn Burgos. Si Kuya ko Vincent de la Paz araman si attendance man no. Wow, siding si Kuya Vincent de la Paz ba? Kuya, may gabi dira si mo kag sa bilog mo nga pamilya. Always gid halong ha. Ayaw gid magranda di kag magwalda-walda. O si Kuya Japit Pyokid Barrera raman. Hindi man siya magpaulihi, no? Si Kuya Japit Pyokid Barrera and family. Nagalantaw man na sa atong sila nga Facebook Live. By the way, sa tanan nga mga himata, kakilala kaperintihan, abyan ni Kuya Michael Miranda. I understand ang iya sila bangkay daw ara subong na haya sa chapel sang Rolling Hills dara sa Barangay Mandaragan. Wala pa kabalo kung sano ang lubong ni Kuya Michael Miranda. Nagaupod gigita sa kalisod sang pamilya Miranda no sa pagtaliwan sa aton nga utod kuya sa Bacolod Eagles Club mo gina. That's life ang kabuhi kung kaysa hindi mo mapaktan kung pagbuot na man sa Ginoo nga kuwaon ka why nakitas na mahimo no. Siguro natapos na gid man guro ang misyon ni Kuya Michael Miranda. That's why nga tigin kuha na sa aton sininga nga Ginoo. Mo gina kung kaysa di tagin mapaktan ang sitwasyon bala kung kaysa mo nangangati kita medyo extra mga paghalong sa ato naging ikaayong lawas no. Kung may ginapatsa kita nga hindi mayo ipahuway gid no. Hindi gid siling iduso mo gid bala ang kagaligon mga bisan luya ka bisan ta maginabatsyag ka iporsigi mo gid hindi man ako sa mayo mo actually mabatsagan mo man sa lawas mo ang kondisyon sa lawas mo bla may best ka maluyata at usang tendency ko magluyata silita pabalhas ta ako na bla no may mga pamagi sa ginatawag nga pagpabalhas hindi ka magpamersa bla hindi ka man ka walking hindi ka man ka pulo panilhig saksaran mo magwa ang balhas mo na to the extent nga magpamersa ka gid bla specialmente nga gasaka ng aton nga numero sa edad ta so may mga limitasyon kung kisa ang gihot ta dahil sa una kung hubenta kay aratsada karangkada lang pero kung nagasaka ng edad mo medyo dira gamay nga extra nga paghalo. So i-announce na lang later kung nasan ogid ang lubong ni Kuya Michael Miranda para sa benepisyo sa iya sini nga mga abyan, mga suod nga abyan, ang iya sini nga pamilya no. Sige, check na naman report na gikan sa to sa correspondent. Unahan ko na report ni Action na Nelson Pateño gikan sa First District, San Carlos, Toboso kag area sang Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports.
Ari Saxon na Surpateño, line number 1 sa report zone. May gabi, pis kami. Yes, kuniri ka may gabi, kaga sa aton sini nga mga kaaksyon, mayugid nga gabi. Nakaluya sa tingog mo, aw. Daw nagbalik. Nagbalik ang ubo mo naman. Oh, Ano nang imo yung... daw hindi na giniya mayo ya. Hindi naging mayo nang guro, iabay konsulta na sa doktor. Oo, mangani, pero nadula na ni. Nadura na ganay, pero nagbalik naman. Mugani, ginabisitahan niya Kuya Perme, guro sa panimpo, siguro bla. Chimpo dala na, pero mas maya naging ngay konsulta mo sa doktor, hindi na masalig-salig, Mugani, mano. Sige, mayo na. Oo. Para mahatagan sang kasulbaran yung sige ni saya pamisita yaman. Naman ang tirada. Ang chimpo niya ko, landa sa bungaw. Kaina mga gatulo talithi. Ano oras? Sunto, hapon? Sang kabugnaw yabla karon nga gabi. Ay nilang gabi nag-uran sa inyo? Oo. Okay. Subong sige pa. Wala na. Away na. Naguntat na kay na mga mga dali man lang to, mga tulo talithi man lang to. Ati, good. Ti medyo naghahatag sang medyo mayo nga kagabihon sa buong aksiyonere. Oo. Ti kita tada boss Boss, kita na ito, boss. Basta makabisita kay Kuya Michael bla. Oo, gani. Ari sa Rolling Hills, ang iyang akuan, ang iyang bangkay ginahaya. Okay. Sa Mandalagan, Rolling Hills. Okay. Basta makakuan ka man to, maka-di ka man to. Swing tato bla. Oo. Si upod ko bla sa barangay council bla. Oo. Si Kagawad Noel Libuon, galing ka monitor man sa ato, no? Ti mayong gabi lang ta kagawad. Kagawad Noel Libuon sang barangay Panukoy. Butan no na si Di maangat, kuan naman nang kuya to naman Okay? Manong kuya to ni si Kagawad Noel Libuon, mangin kuya to ni Sauli. Sa Sabik na sa Sabik. Oo, sabi Bacolod Eagles Club nag-join siya sa aton. Ngayon na. Oo, may ni si Kagawad Noel Libuon, mapos ni palapitan, mapos mga ganitan mo. Ano lang si Kuya Eric lang balas. Ito do pa sa akon kay Kagawad kay Noel Libuon gani ako niya. Imo niya di balik pa sa akon di. Ti daw imo ginaguro. Kung may mga sablag kada Kagawad si Kuya Eric lang balas. Ti do lang nang imo plano aw. Dumdumi lang ta Kagawad nga lain naman na sa ano mo. Nga chapter sa imong kinabuhi ti arada si Kuya Eric Nagmisa kami ni Father Siloy. Ba sila to nagmisa guro kina sa kwan sa haya ni Kuya Michael Miranda. Okay. Si Father Siloy kuya ta man ni. Oo, sa Murcia. Hindi diri na sa Bacolod ya. Wala bot ko di may kuya ta sa Murcia nga pare. Ini si Father Siloy nang manusulot pa ni sa Eagles. Okay. Dungan ni sila ni Kagawad Noel Libuon. Si Father Siloy to nag-spearhead sa misa ni Juan ni Kuya Michael Miranda sa Rolling Hills. Parami na sila diya. Sulit na Bala na si Kuya Eric. Ang kapitan nga isang barangay Singkang, si barangay Captain Rosini Distrito kani nag-Eagles man. Ba? Oo. Pero sa line siya. Sa line siya. Hindi sila ni upod ni Kagawad na Libuon kay ni Father Siloy. Manog na sila mga aplikant? Mga aplikant pa lang. Okay. Manog sulod pa lang. Ti kung monitor ka mo da mga future kuya si Kuya Eric na balas. Ang kapitan sa Sumag si Kapitan Carmona doon nag-join man sa Bacolod Eagles Club. Ba? Oo, dadamo na sila Damo na sila. Sige, damo na kabalakulon da. Damo gini balakulon nga kapitan ni Kagawad sa ilang sa season. Madugangan gini ang lagapok sa likod nila kung padol ang mauyatan sa mga kuyata. Okay pa man to. Bakod pa man to, guro. Mga mayo ang guro na lawas, Amo naman ni guro ang pagkalakakas kapag labili sa sapatos. Kapag samo sang balhas kag lunang sa lawas, bro. Amo na pagambal mo, Dok. Hindi tamang ka makilala ba? Ikaw to? Lulingon na sa mga nguma ka ba?
Ayo, no. Oh? Number 1 most wanted person action Eric sang San Carlos City. Ang nadakpan kay na mga takna alauna 20 sa diri sa Maya San Juan Tunga, Barangay 5 sa siyudad sang San Carlos sa pagpamuno sa aton sining kapulisan ni Police Lieutenant Rodney Sarona, ang Deputy Chief of Police kag subong man kalakip nga nag-operate sa suspitsado ang provincial investigation unit ni Police Lieutenant Colonel Alvimara Flores kag subong man sa Maritime Group. Ang suspitsado ang natigayon nga madakpan sang aton sini kapulisan naging kilala sa kay Jinggoy Santillan, 28 anyos, lalaki kag isa ka pedicab driver, residente man sang nasambit nga barangay kag siyudad sang San Carlos. Ini siya ang gindakop base naman sa arrest warrant kag ginapagwa ni Judge Reginald Mercurio Fuentevilla, ang acting presiding judge sang Regional Trial Court Branch 59 sa siyudad sa San Carlos nga napitsahan sang Setyembre 14 sini nga tuig. Wala naman aksyon Eric sang ginrekomendar nga piyansa ang korte sa iya sini nga kaso. Ini sa karon ang nahunong dira sa may custodial facility sang San Carlos PNP. Report gikan diri sa siyudad sang San Carlos. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kita aksyon Nelson Pateño reporting live sa Fish areas ng 1st District. Nagadala sang San Carlos sa Toboso kag Banwasang Calatrava. Alin sa report ni aksyon na Nelson Pateño, sa Iluhanta ang report gikan naman sa Segundo Distrito. Balos ka report ni aksyon Roger Gutib. Mga aksyon balita na tipon gikan sa area sang Sagay, Escalante kag siyudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Ari sa aksyon na Roger Gotib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi kag may gabi sa aton mga kaaksyon, sa aton mga balita. Aksyon Eric, gikan diri sa may norte nga badya probinsya sa Negros Occidental. Medyo maulanon gid Aksyon Eric ang aton silitimpo. Tungod siyang victory sa bagyo nga ara karon sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Daw medyo madulog-danlog ang dalan gani nga ginaton liwat ang aton sini nga panumduman sa mga motorista nga dapat maginay-hinay lang gid kay kabudlay kon magabot na sa punto nga makaangkon sang pagka-aksidente. Now aton report isubong ti aksidente man ini nga natabo sa bahin sang barangay Kaduhaan diri sa may Sitio Aluran Road. Ang sang una blaan nga ikantuan sa Aksyon Radio man sang pila ka tuig na nga nakaligad nga sa diin nagpanghatag banto sa mga gamit sa mga kabataan mula sa eskwelahan Aksyon Eric ining lugar. Sangunate ang kapitan, si Kapitan Migota Dool Javier, karon ang iyan na bata nga si Kapitan Gilbert Javier. Dito natabo ini ang among aksidente sang isa ka motorsiklo nga sa din ang driver kag ang back rider siniagin dalagid sa nagdangat gid sa bululngad. Now, mga alas 8 pa lamang sa aga kapon, natabo ang among insidente. Sa din ang isa ini ka single nga motorcycle nga sa din ginasakyan sining duha ka mga persona. Ang driver gikilala kay Ricky Semiliano E. Galvez, 56 anyos sigidanda. Soltero kag residente sang Villa Barbas sa Barangay Suntu
sining syudad sa Cadiz kag ang iya sini back rider gikilala naman kay Richard Similiano ang 29 anyos sa edad kag isa ka public school teacher nga residente man si Villa Barbas 2 barangay Zone 2 syudad sa Cadiz. Pero sa investigasyon sa pag-imbestigar mismo ng Police Staff Sergeant Mark Caronilla, ang traffic investigator, ang report nga ini ang motorsiklo nga ginasakyan isa ka Honda XRM nga ginamaniho sa driver nga si Ricky Samiliano kag nagabiyahe ini sila halin sa city proper pagkakanto dito sa may Aluyan Elementary School sa barangay Kaduaan sa suro pa sa report pag-abot sa mga lugar sa din ang aksidente na tabo tungod kay may isa ka ido nga gulpi lang nagtabok sa dalan. Abangod sini nadulaan sa control ang motorsiklo tungod nga na mismanage ang driver. Kabangod sini natumba sila ka nagigogid sa simentado man nga dalan nga kangkon sang nagkalilan nga pina sa ila sini nga lawas. Now ang report giningagaw sila dala sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic. Agod sa taga naman siyang nagkakaigo nga pagbulong. Pero sa report nga conscious naman sila ugaling lang kay muna may mga kapilasan lang gid nga nangkon sa ila sini nga lawas. Kagko naman sang wala ma-estimate o kung unestimated damage ang Honda XRM motorcycle nga ila sini nga ginasakyan. So ginakamig self-reflected ang ini nga aksidente Action Eric. So far, tinamatulutaw man Action Eric ang palibot sa norte nga Bansang probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action at Patrol, ini sa Action Roger Gutib de report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kayo sa report na aksyon na Roger Gutib gikan sa segundo distrito matulutawhaya. Wagi man sa mga madugoon kadaragko nga mga aksidente, insidente, anak ng nigag nga mga ginabi nga report na aksyon Roger do pura lang patay, pura lang aksidente. Pero kagabi daw mangin matawhay ang yasini nga area of responsibility. This time magaliso kita sa aton sining nga palamatinan. Ibaloon ta naman ang aksyon balita na tipo ni Aksyon BJ Pasible. Gika naman sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon BJ, line number 3 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon Eric no kag sa aton sila nga maka-aksyon nga nagapamati sa aton sila nga pagpangalagan kag sa kutob sa malabutan sa aton sila nga pagwaragwag sa siniya nga edisyon sang aton sila nga palatuntunan. Aksyon Eric, update ini sa ginreport na kon kagaina sa aksyon balita banat bulig sa udto iniangot sa isa iya ka drug buy bust operation nga ginapatigayon sa makatapo sang Pontevedra PNP diri sa may bahin sang Banwa sang Pontevedra. Tinalikdan nga adlaw kung sa din duha ka mga street level individual ang tigayon nga ginadakop sa mga kapulisan bangod sa pagbaligya no sang illegal nga droga. So sandig sa aton nga pagpakigangot sa Pontevedra PNP no tigayon na nga ginapasakaan sang kaso sanday Kevin Arizala kag Gregorio Bucalan Jr. angot sa paglapas sa RA 9165 o kunin Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Suno sa kay Police Executive Master Sergeant Nilo Hinosa, ang Information Officer sa Pontevedra PNP, magapangatubang si Arizala sa kaso angot sa paglapas sa Section 5 ang pagbaligya, Section 11 ang paghupot kag Section 12 ang paghupot sang drug
paraphernalia. Samtang si Bukala naman ang magapangatubang sa kaso angot naman sa pagbayolar sa Section 5 ining pagbaligya kag Section 11 ang paghupot sang ginadumilian nga droga. Dugang din ni Sergeant Hinosa ining si Arizala amo ni siya action Eric ang subject sang ginpatigayon nga drug by bust operation kahapon Huwebes, Setyembre 22, 2022 sakto na 6:45 sang gabi sa may bahin sang Barangay 1. So para sa aton sining nga maka-action no, ang ining distansya sang sining lugar sa diin ginkasa ining operasyon nga nagresulta sa pagdakop sining duha is lapit lang ni Action Eric kung sa din nahamtang man ang police station kay manti ang pagkahimtang sini police station and then sa tupad sa police station ti munisipyo sang Pontevedra and then highway pagtabok mo dira is isa na dira kamay elementary school then sa likod sa elementary school dira Action Eric ang Barangay 1 kung sa din ginpatigayon ining drug by bust operation. Bangod sini na-recover sang Pontevedra PNP ang 11 tanan ka mga sachet sang ginaligar shabu takip na diri ang by bust item kag ini ang nagabugat sa punto or 1.1 gramo. Sa aton nga pagpakigangot sa Pontevedra PNP, nakuha naton ining impormasyon nga ining si Kevin Arizala, Action Eric, ang nadakpan na sa tuanay. Angot man sa illegal nga droga sa tuig 2015, samtang ining si Bukala naman ang napasuman angot man sa gihapon no sa illegal nga droga sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Dugang pa diri ni Sergeant Hinosa, humalin sa nakagawa ining duha ka mga sospetsado sa prisuhan, ginamonitor na ni sila galiyas ang aton sining mga kapulisan kag balik sa dating gawi no rason nga kahapon sang ginbaybas ni sila kag nang madilag-on ang operasyon sang kapulisan ti positibo ni sila nga nakuhaan sang pilaiyag ka mga sachet nga nagaunod sang ginapatihan shabu nga nagadangat ang balor sini sa 7,000 150 pesos. Ginpaliyagman ni Sergeant Hinosa sa aton nga mayara sang pila kuntani ka mga programa ang kapulisan naton para sa ilan ni natilakip na ang pagpaidalom sa rehab o kung pilayag ka mga livelihood programs. Si ugaling sunod kay Hinosa mayara sang wala nag-attend kag nagabalik sa pag-intra sa sining kalakaran sang illegal nga droga. So sa karon yara na ini sila sa kustodiya sang Pontevedra PNP. Yari Action Eric ang kabahin gidlang sang pahayag ni Police Executive Master Sergeant Nilo Hinosa sa aton sining interview. Ano nga section, sir? Okay. Ano nga section, sir? Okay. Sir, sinugid ka ng subject, sir, sa operation? Sir, ining si Gregorio, sir, ano ning status niya, sir? Kasi Arizala, sir, daw street level siya, no? Aring si Gregorio, sir. Pariyo na sila, sir. Pariyo na sila kasi ako ay si Kevin Rizala sang magsasakpan sang 2015. Si Gregorio sang December 2020 magsasakpan. So, bali gali, sir, may mga previous detainees na ni sila gali? Previous sa kaso, mga professional na yung sa tuway. Drugs mang gyapon, sir, no? Drugs gyapon, no? Okay, sir, do ano nyo na sila kadugay gin-monitor, sir? Before nyo sila gin-bypass kagapon? Okay, sige. Oo, pagwala sa prisuhan, hindi na yung monitor ko ni ako naging mapugang na yung para ilihan sila, mga project kami ato niya, pag sa mga banwa, na mga spotaran sila ganyan, naging iba mo na natin, tapos ko, ang pahayag sang information officer sang Pontevedra PNP. So far, amuni ang madudongtang update kag balita para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ginatamyaw ito ng dagali Action Eric, ano? Sanday Ma'am Master Mayo kag Ma'am Jinky Dialagdon dira sa may Minnesota, no? Kag Arizona, USA, kag sa aton sila mga ka-action. Now, happy weekend. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balito na sa Action. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kita Action BJ Apasible, The Yabet Live Report gikan sa Quinto Distrito. Mga update sa balita police report.
Antes sa pagbasa naton sa greetings sa aton sini nga mga Facebook lovers na nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live via streaming, i-recap ko lang ang resulta sa STL ang tatlo ka draw. First draw kaina sa STL 29-24, 29-24. Second draw 38-15, 38-15. Ang third draw 16-25, 16-25. Ari ang resulta sang Lotto 645 jackpot prize. Wow, solo yung jackpot prize, so 58.7 million pesos. Kabuinas ka tao, no? Solo yung jackpot prize sa 645 ba? 58.7 million yung nakuha. Aring resulta 34, 24, 7, 44, 21, 38. Again, 34, 24, 7, 44, 21, 38. Ari naman ang resulta sa Lotto 658 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 84.9 million pesos. Resulta 658, 15, 54, 20, 31, 45, 32. Again, 15, 54, 20, 31, 45, 32. Ayos! Sige. Ang gabi dira sa kay Antoinette Kirante, Malihok, sang barangay Pahanukoy ga monitor gido. Si Beli Albay Araman, si Ma'am Gina Gonzaga, check attendance man, Migota Jinson Ipson. Ang gabi dira kay Migota Jinson Ipson. Kay Lorna Diligencia, sa kay Evelyn Fabila Tokire, tamyayo lang si Levi Nicavera, ga monitor gid sa ato, no? Tamya ko lang akon pakaisa ng Maridel Robles Turner sang happy birthday San Diego, California. Halina kay manang Jocelyn Song Komedya. Sa kay pato kag Roby de la Luna sang barangay 30, pa-check attendance. Always sila pamati mo. Si Pato kag si Roby de la Luna sa barangay 30. Kay manong Bobby Muñoz sang Talisay, katulo talitida may gabigid. Kay Elizabeth Gamala, Inday Blasa, sa City Heights, Bacolod, nagatamyaw lang kita sa asawa ko, Fairly Maglaki sa La Castellana. Halina kay Vicente Maglaki Jr. Evelyn Sinaon, ara si Nanay Evangeline kag si Bibing Artos sang Purok Kaysano, Barangay Alhis. City Engineers Office sa La Carlota, ara si Donald Cabasag, Linita Pilya may gabi, kay Kagawad John Bilonyo sang Silay, Motoy Bibi, good evening. Karen Milaflor sa Barangay Tangob nagakuangit ga pag-greet gido. Pamilya Fabila sa Purok Kalodlohod, Nika Vera sa Purok Tultugan, tanan sa Barangay Mandalagan. Halina kay Levin Nika Vera sa Iloilo ang Panamyaw. Scout Ranger sa Minalbagan, good evening. Sa kay Herb Moss, All Rock RJ, ay kabigit. Sa kay Madam Vanessa kag Doc Matt Mayo, ayong gabi kag may nga pagpaurok-urok. Kay migo ko Matt Rock, may gabi kay Matt Rock ha. Sa kay Josephine Guadalupe sa Langilan, Arasya. Kay Madam Gloria Dislati Sombito and family sa Valladolid, may gabi gid. Tamya ko lang akon pamilya, Rolin Himoteya, dira si Mamaylan, Karabalan. Alin kay Rami Himoteya sang Barangay Sumal. Kay Angie Fiver sa Talok Baybay proper, Bago City, may gabigid. Salamat sa 50 stars ni Jinky Jalagdon. Tamyayo lang si Arthur Jeff Vilasor, Star kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon. Pamilya ko sa Barangay Pandanon DSB, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kay Braveheart
Happy birthday lang kay Double R. Bigota Richard Rivera. Ito Richard Rivera, happy birthday. Halina kay Migota Nap Hilogoa. Sa Senda Lugway Silay, ara si Mario Olvido Aquisa. May kapidira sa sister ko, Mrs. Alvarez, Nitz Mercado Herrera, Inday Lina Mercado Bustamante, sang Tangob. Halina kay Vanessa kag Doc Matmeo, sang Rochester, Minnesota, USA. Kay Manju Arnejo, sa Hisusa Heights, Estefanía, kinatama nilang si Diana Villanueva, mayo lang nga pagpaurok-urok. Kay E.G. Orsos, oras toto E.G. Orsos, from Sam Village, Sally Auki Di Susa, Chody Malaga, sang T-Bibs Hardware. T-Bibs Hardware man. Toto Chody Malaga. Kay Jenny Solgon, family. Kay classmate ko Romel Pagsubiron. Maridel Robles Chorner. Thank you for the birthday greetings. Ay gabi maninoy, present lang ko Clinton Palma. Ay gabi dala kay Clinton Palma. Kay Jerry Hilogo ng Hinigaran, sa Binalbagan, tiara si Bet Butal Pilayo. Matik na yan. Kay Andy Sales, Robin Villanueva, San Cordoba, Planters, La Carlota, Kamonitor Gid, Seman kay Marilo Travilla Catinoy. Nagapaurok-urok gid sa Barangay Panokoy si Antoinette Kirante Malihok. Araman pa check attendance. Si Yakoni Portal kag si Julia Isabel Di Maala Makahilas sang Dingli, probinsya sa Iloilo, Gamonitor gid. Sa pamilya Portal dara sa Dingli, mayong gabi gid. Kay Masiela Hopson, good evening, Masiela Hopson. Salamat sang 75 stars ni Chody Malaga. Ga monitor gid siya sa Action Night Patrol. Ronnie Gordon. Toto Ronnie Gordon and family, may nga pagpaurok-urok ha. Kami ako lang inablos ko si Jero Adlong. Happy listening. Advance happy birthday para buwas kadlaw kay Daddy namon Jenice Raba. Napaksyonan ng tanan nga mga himata ni Gabriel Bilano nga siya napatay. Iyang ibangkay nahaya sa pag-ayon Pulupandan. Ang lubong sa Domingo, September 25. Alas 10 ang aga matapos ang misa sa Pulupandan Catholic Church. Sinablos ini ni Tatay Teddy Rihida. Kay Maninoy maing kay Maninay Chari Salvacion da. Ayaw lang nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol program. Pagbalik naton, balik ka report sa aton sining Patrol 1. Bravado Patrol. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako si Roy Kangko. Salamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga.
kag sa tanan nga pumuluyo dire sang Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga yung patigayan ng inyong activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magapadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila
okay na kuya. Siling ko sa ilang may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumulakad last kag final stress sa iyo palatuntunan. This time balikan ta katon sa nga Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan ta ang natipon ni Action Balita ni Action Zel Minardo sa balik niya sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action Zel Minardo sa balik ka report. Action Zel, please come back. Action Eric, liwat nga nadakpan ang anay priso sa kaso nga paglapas ng Republic Act 9165 sa Joint Drug Bypass Operation sang Bacolod City Police Station 2, Philippine National Police Drug Enforcement Group kag Regional Intelligence Unit 6 sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan amo si Noel Dadivas alias Nognog, isa ka high-value individual, 23 anyos kag residente sang nasambit nga lugar. Na-recover sa suspect ang isa ka sachet kag 5 ka bulto sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 26 gramos sa nagabalor sang 176,800 pesos. Suno kay Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Bacolod City Police Station 2 nga ang suspect ang nadakpan na duha ka tuig na ang nakaligad kag ini ang under probationary kung sa diin na monitor nga liwat naman nga nagabaligya sa illegal nga droga. Sa karon ang suspect yara nahunong sa Police Station 2 kag natala na nga pasakaan sa kaso sa Lunes nga adlaw, Setyembre 26, 2022. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang life extension of vitamin D3. Ini ang dekalidad ang matinlo kag sayan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less... Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Night ka. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa Lebanon Action Night Patrol Program. Biyernes nga edisyon, liwat ini magatakop. Balik ini buwas Sabado.
Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpagalagad karon nga gabi. Action Roger Gutiv, Action BJ Apasible, Action Nelson Patanyo. Zel Minardo, back to back sa ito kapiloto, Action Nino Bugina. News Center, Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert, Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower dito sa Balagay Talok, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, sa ngalan sa mga Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling Adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw gid makalipat at least magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio!